Bombo Radyo. Sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ano kon mabalik ang kurensyo tagoy? Samtang nagaingaw ang mga kuring, mamaniyo kita sa pagpangawat sa ila tiyanggi ni Barikuson. Kagmatan, hindi kita mabatsagan kay man ang ila atensyon aras kuring. Gani samtang nga nagaginamo ang kuring, buro bakulon kung ila bintana kag kuuton ang mga dilatas. Kag amo ining imurol sa raket nga ini ho. Samtang nagainingaw ang mga kuring sa ilan ni Barikuson, mag-ingaw ka man. Ang punto dira amo ini. Kung mag-ingaw ka, masabat na ang kuring nanday Barikuson. Ti kundi mainingaw sila, kag hindi mautod ang gahod.
Ara ng kuring. Sabta. Sabta bala kay masabat na sila simo. Nan bu grabe. Daw kuring kagin mataan. Ang kuring ganit daw hindi pa amo eh. Na, kundi nagsinabat na dayon ng kuring. Na, sige, padayon na lang matan ha. Sabta lang ina ha. Kimanaog ako. Maidiya ako para makapangawat ako sa dilatas. Kinanglan makapamahaw kita buwas ang karni norte. Nakabati ka huling? Ang kuring ara naman. Kaya ba nagasabat mga kuring nanday buklan? Diri ka lang huling ha? Kay buksan ko sa juta ang bintana. Sa sina, makasulod ang kuring. Kag kon makasulod siya, lampusan ko siya sa ulo. Animal nga mga kuring ho? Sige ang ilang sabtanay. Aring bintana. Buksan ko yun isang hinay. Uy! Ang bintana. Amat-amat nga nagabukas. Way! Ay wala ko pa gani mabuksan. Nagabukas na sang amat-amat. Ara! May ulo nga nagalusot. Ay, hindi man na ulo sang kuring. Pwede. Ano na nga kuring man? Kuring mundo? Ari mo ay, kilampusan ta. Huling! Huling! Dali! Dali ka! May tao nga naghahandom sa pagsulod sa bintana! Dali! Agoy! Wala. Tutagoy. Katakos ang bukol mo sa ulo. Animal ginmatan. Nagabantay si Barikoson sa bintana. Kaginlampusan niya ako. Agay. Bumaligani kay nakahalin ko dayon mo. Kung natabo. Bo, hindi lang isa ang bukol ang naagom ko. Sabay, lo nga sardina sa'yo mo makuha. Bukol na lang galing nakuha mo.
para sa Albina. Ano, Kap? Sa ano nga sala? Sa sala nga paghandom sa pagsaka sa iyabalay kagabi. Kag murder, Kap. Ano nga murder, Barikoson? Robbery with murder, Buklan. Tagoy, suro sa kay Albina, naghandom ka kuno sa pagsaka sa ilabalay. Paagi sa pag-agi sa ila nga bintana. Apang mailang gani kay nalampusan ka niya sang 2x2 sa ulo. Nagpataka ka lang imo yung Barikoson? Anong pamatuod mo nga nangawat ako sa inyo? Kuha ang kalo mo, Buklan. Amo matuod, Tagoy. Abi kuha ang kalo mo para makita naton kung may bukol ka matuod sa ulo kung wala. Kag isa pa, wala ka man nagapangalo. Pero nga ang hinali ka lang nagpangalo, subong. Gintrangkaso ako, Kap. Amo na nga nagapangalo ako, kaya ginatabunan kong ako niyubon. Ano nga yubon? Abi kuha ang kalo mo? Kap, wala sa makapilit sa akong nakwaong kung akong kalo o kung hindi. Kung pilito niya ako, harassment na naiyakap. Albina, ano pa ginapamatuod mo nga siya ang nagsaka sa inyo? Ang iya pag-agoy, Kap. Ang iya pag-agoy? Do si Buklan, gid, Kap. Abi, pabati ako. Agoy! Tagoy. Abi, ikaw naman mag-aragoy. Okay, Kap, Aragoy. Agoy. Na, amo nang ila pag-aragoy, Albina. Hindi mo na pariho sa imo yung nga nabatian nga aragoy. Ginlain niyang iya tingog, Kap. Anay ka, Black Kap, anay ka? Hoy, Barikoson. Wala ko yung makalin sa balay sa bugos nga gabi kagabi. Ara si Matan makapamatuod sina. Manhulid kami nga duwa. Kag siya mismo ang makapamatuod kung bala nakahalin ako o kung wala. Kaayo si imo ba? Mangita ka lang imo sang pasibangdan ya? Ano abi kung ikaw ang akong pasibangdan? Nga nagapato-pato lang sa akon? Butang-butang mo lang ina, manahisa ka sa akon. Kag nga mahisa ako sa imo, Buklan. Ang barikos mo eh. Buklan mo da eh. Barikosan mo da eh. Ako Kap iyang maakusar. Ha? Iakusar ko na siya sang libel. Sa pagpasibangon sa akon kapag dagta sang akon maayo nga personalidad. Kag sa sina, mangin malain ako sa panulok sa mga tao tungod sa ginahambal niya. Maakusar pagid ako sang slander of deeds. Kag hindi lang na ka pa, maakusar pagid ako sang disturbance in the night. Abaw! Anong buot mo sa lingon sa disturbance in the night? Ang buot silingon sinakap, ginadisturbo niya ang amon pagtulog. Oo, Kap. Amo na. Gani, amo na ang buhaton ko. Iakusar ko si Barikoson. Kag mangayo ako sang danyos.
Danyo sa bukol mo eh. Amo man sa barikos mo eh. Buklan. Barikoson. Abi pagpalauli na kamuto. Hala, Pipe? Nakabati ka? Oo, Filimon. Nakabati ako nga may nagakadlaw sa likod sang kahoy nga ina, ho? Piyo, gid. Piyo nga may nagaromansing dire. Ikaw naman da. Nakapoy na ko. Oh, hala, Filimon. May ara matuod. O sige na. Sandig ka lang dira. Kay ako ang bahala. May laki siya nga upod. Oh, hala. Nagaano sila sa likod sang kahoy man? Gani pa. Kundi ka mo niyo. Ikaw lang uyat, ha? Kay ako ang maduso. Aragoy! Aragay! Kasakit ba? Nagdugo, gid? Oh, hala, Filimon. Nag-aragoy siya. Dason, nagdugo, gid. Virgin pa siguro mo. Liwat, ha? Hinayon ko lang para nga hindi ka masakitan. Oo, hinayo mo gid lang Oh, ari na, ha? Masulod na, ha? Ara na. Sa buho ipasulod, hindi sa higad. Nagtalang ko. Nagtalang sa kuno. Tunto nga tao. Kasanag, nagtalang pa siya. Oo man. Ops. Hindi pag ipataas. Hindi pag ipataas ang pagbutong. Makakas na karon. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sakon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala.
Provincial J. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial J. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial J. Bahin sa nagligad, wala giniyuli makilala si Lauro Urbanos. Gani naglibog ang ulo ko, kundiin ko siya makita. Apang sang ulihi, nadumduman ko nga si Lauro Urbanos, classmate ko gali sang elementary. Diri sini nga bahin, mapadayon ang akong pagsaysay diri sa Provincial J. Lauro Urbanos? Nga ba lang kapamilyar sa akon sa ngalan ni ina? Tiin ko para ina nabatian man. Lauro Urbanos? Gusto? Natumtuman ko. Classmate ko siya sa elementary. Oo. Kagsuno sa nabatian ko. Nakapangasawa siya sang isa ko man ka-classmate. Si Jennifer ang iyang ngalan. Kag si Lauro, gwapo matuod. Apang medyo may katok. Kag nagatrabaho na siya. Ay, kag kinahanglan, makahibalo ako kung anong trabaho niya. Pero, kung amo man gihapon ang panimuot niya, nga daw sa may katok, ano nga trabaho masudlan niya? Mangita ako sang iban kong classmate. Kinahanglan niya makahibalo ako kung diin si Jennifer. Ayhan, mahapos lang pangitaon si Jennifer. Subunggid, malakat ako. Ba? Sino ka? May kinahanglan ka bala? Ay, Jennifer? Ako matuod. Sino ka? Ako ini, si Sarah. Classmate mo sang una. Uy! Sarah? Ikaw matuod. Sige, magsulod ka. Dali ka. Magpungko ka, Nay. Salamat. Ara ba na si Lauro? Karon pa siya sa hapon mapauli. May obra siya. Amo gali. Jennifer, din siya nagkatrabaho? Sa laundry shop sang iya amay. Amo gali. Sa laundry shop gali siya nagkatrabaho? Oo. Napahalin abi siya sa kumpanya nga ginaobrahan niya eh. Ha? Nga man? Kilala mo naman si Lauro. Medyo may kaugalingon siya nga prinsipyo. Amo matuod. Ay, oo gali. Pila ng anak ninyo? 3 na. Kagpigado gid gani kami karon eh.
Hindi gid makasarang ang sweldo ni Lauro bilang manugdumala sang laundry shop. Mailang gani kay may sideline siya nga lain. Ano nga sideline? Naga-sideline siya. Inang trabaho sa isa ka studio. Pero abi mo balasar, doon nagtigulang na siya. Tungod nga kadamog isang amon problema. Amo gali? Dini ng studio? Wala siya makasugid sa akon. Apang suno sa iya, malayo ko no ini. Malayo gid diri sa amon lugar. Hatagi ako sang address ng iya, amay. Kay makikita ako sa iya. Okay, Karon sa gabi, makadto ako sa balay ni Uncle Pet. Manilag ako kung anong ako niya makita dito. Kagbasi kung makahatag inisang lead sa akon. Kagdakpon ko si Uncle Pet. Maayo siya manago ba? Kabudlay sa iya pangitaon? Dali na lang magdulom. Ihanda kong akong teleskopyo Kag amo ining gamiton ko karon. Manilag ako sa balay ni Uncle Pet. Ang iya balay, hindi gid man malayo sa apartment ko nga ini. Gani makita ko sang maayo kung anong ara sa iya balay. Kag kung may tao nga maghandom nga magsaka diri, makita ko. Kag sa unan sang balay ni Uncle Pet, ara man ang balaligyaan niya sang dulce. Nauyunan niya sa mga tao. Tungod man namin siya maghimo sang dulce. Kag sa atubang sang iya balay, ara man ang Freedom Church. Kag sa tupad sini, ara ang balay ni Mrs. Trinidad. Nga ang iya bana, pastor sang Freedom Church. Kag natawag kay Pastor Trinidad. Ari na, nagaamat na si Rom. Ang bahin sa natindugan sang balay ni Uncle Pet, madulom na, bangod nga wala sang suka. Manilag ako. Makadto ako sa iya balay. Sudlon ko ang balay ni Uncle Pet. Tungod sa handom ko nga madakpan si Uncle Pet, ginistudyohan ko sang maayo kung anong ara sa palibot sang iya balay, para nga mahapos ko ini nga masulod. Sa pagpadayon ko pagid, manaog ako diri sa akong apartment. Sudlon ko ang balay ni Uncle Pet. Kag sa likod ako maagi. Mayabi ako sang master key. Gamiton ko ini. Madala ako sang gamay nga flashlight. Salamat. Nagbukas. Masulod ako. Manilaga na ako. Paanaron kong akon mata sa kadulom. Ara, medyo masanag na. Dito ako makadto sa kwarto ni Uncle Pet. Pasigahon ko lang ang flashlight sang panalagsa. Pasi kung makakita sa akong diri. Na, amo na ini. Amo na ining kwarto niya. Karon, gamiton ko ng akong master key.
Aring isa, testingan ko ini. Ba, hindi. Ari pagid. Ba, naabri na. Ari na ako sa sulod. Makita kong iya'y hiligtaan. Wala ini matantog. Buot si Limon. Wala sa naghigda dire. Sugod sa madula siya. Kag wala man ako sa makita ang bisan ano nga gamit dire. Magluwas lang sa kalendaryo. Isa ka lamesa nga natungtungan sang lampshade. Kag isa ka mag. Anay pa? May isa pagkikaganhaan nga natakpan. Ano palang ara dira? Ang kusina ato sa idalom. Kag amo man ang iyang CR. Ano ayan ang unod sang isa ka kwarto nga ina? Ay, makaabri ayan ining master king nga ginauyatan ko. Tilawan ko, abi. Ari, kabay lang tani nga makaabri ini. Kabay lang. Aring isa. Wala ka abri. Ari pa dang isa. Wala maghihapon. Ari be. Ba, ara. Naabri dayon. Buksan kong perta. Ba, ano ini? Jutay man ini nga kwarto. Ito sa bulutangan naman ini sang silig kag mga trapo. Ba? May hagdanan pa idalom? Nika. Dami na panamuan akong hindi amo ah. Do sa baho sang patay nga ilaga. Hindi. Kalain sang baho. Manaog ako. Best mate ina dira. Manaog ako. Ari na ako. Anika. Pasigahan ko sang flashlight ko ang ara sa idalom. Ara na. Masanag na. Hindi! Ano ina? Mga bangkay? Hindi! 4 ka bilog? Palapitan ko. Pasi kung may kilala ako dira. Kapahugit. Sa banta ko, mga isa kasimana na ini nga napatay. Nagapanimaho na eh. Hindi. Kalain gid. Doon sa masuka ako. Mahalin ako diri. Mahalin ako diri sa bangkit. Mabalik ako saka sa ibabaw. Aring ganaan. Magwa ako. Buksan ko ini. Hindi na maabri. Wala ko ini kinlak ah. Kung ginlak sa gwa, maabri ko. Kay ari ako diri sa sulod. Ano pa nang natabo? Malain ini. May tirgas ako diri nga dala. Kag kung ano gid man, magamit ko ini. Kinahanglan nga makagwa ko diri. Anika, may nagkapatulong. May masulod sa kwarto nga ini. May nagalubag sa kandado. Punggan ko nga mabuksan niyang kandado. Hindi. Namadaog niyang sinadura. Hindi. Kinahanglan nga hindi siya makasulod.
Halika, ang tear gas ko, ihanda ko ini. Amo na lang ini makapangapin sa kaugalingon ko. Hindi, nabuksan niya. May nagsulod. Kag may kapirusa siya. Piswitan ko siya sa tear gas ko. Hindi, kinwakli niya ang tear gas ko. Ginsambag niya ako. Kinakot niya ako. Hindi, inaboy niya ako. Nakatupa ako sa may simento nga dingding. Maghaboy niya sa akon. Aragay. Nakapati ako, police car. Pero ako panunok. Nagtulong. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpunsang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi Radio Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka. Nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry.
Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong duham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio, Bumbo. Dear Diary, tawga lang ako kay Dory. Nagapanoigon sang 25 anyos. May bana kag isa ka anak. 4 kami ka mag-utod. Ang akon magulang, isa ka lalaki nga may asawa. Kag ang nagasunod, amo si Leia. Kag nagapanoigon siya sang 20 anyos. Kag ang amon nga kinagot, amo si Tina. Nagapanoigon sang 18 anyos. Likod-likod sadto sang amon kasal ni Gas, kag masako ang balay, tungod nagainabot ang amon mga paryente nga matambong sa amon kasal. Si Tina, masako man sa pagbuhat sang akon bouquet, nga among akon dalon sa atubang sang altar. Kag si Leia naman, amo ang naghahanda sang akon mga ilislan, pagkatapos ang amon kasal. Sa pagsugod ko gid, ikaw gid sigurong pinakamatahom nga bride sa adlaw sa imo kasal, boss ay. Ano pa, Abi? Katahom sang iya nga gown, no? Kag amo man ang imo mga bridesmaids nang? Hindi pagkalimti. Isa ako sa mangin bridesmaid, boss. Kag ginakulbaan ako. Nga basi malabawan ko ang katahom mo ng Dory. Labawan ka da? Naga-dreaming ka siguro ay. Ay, gali ng Dory. Hindi lang ina ha. Isa sa mga best man ni Nonggas, amo si Troy Gomez. Uy, makita naman niya ang iyang nga crush. Crush ka da? Wala gani siya nagasapak sa akon. Nagabugno lang siya permisang, good morning. Good afternoon, Miss Leia. Kadaw amo lang ina. Natandaan ko lang siya Kay magkaupod sila permi ni Nonggos kung magkadto diri. Natandaan mo sa naton. Kay kagwapos sa iyan, no? Gusto ka na ganit dira ha? Ari na! Ari ng bouquet, oh! Tapos na! Wow! Katahom kayo sang bulak kang ginhimo ko nga bouquet. The best! Anay ka, ibutang ko ini sa baso nga may tubig para nga hindi malaya. Mamangkot ako sa imo ng Dory. May girlfriend na bala inang si Troy? Kun amo, matuod gid ang ginsiling ni Tina nga crush mo si Troy? Aba hindi Nadumduman ko lang siya. Kay nagakadto siya diri sa balay kung magkaupod sila ni Manong Gus. Amo matuod. Kag indi man lang sila nga duha ang magkaupod kung magkadto diri.
Kaupod ba nga nila kaisa si Alan de la Cruz? Oh, Alan de la Cruz? Sinoy na siya nang? Isa man sa mga amigo ni Gus. Classmate nila sa university. Wala mo matandaan, no? Kay hindi siya gwapo pareho kay Troy. Ambot lang. Pero abi mo nang, si Troy, friendly kaayo. Amoy na nga, madumduman ko siya permi. Pero, nang Dory, sa ano mo nakilala si Manong Gus? Sa ano mo siya naging sweetheart? Malawig na kun iistorya ko pa. Kag mahimo, nga hindi ka man magpati. Pero abi mo, amo inang natabo sa akon. Kag amo man gani inang natabo kay mama kag papa eh. Amo inang ginsugid ni Tita Gertrude. Kaina pa sila. Tungod matambong man sila sa akon kasalbuas. Ay, oo. Mahamuok ng pagtulog ni Tita Gertrude dito sa ibabaw. Ay, nga anang how? Anong labot ni Tita Gertrude sa inyong love affair ni Manong Gus? Amo ni ay, graduating na ako sadto. Kag birthday sadto ni Manong Henry. Kag imbitado niya ang iya mga abyan sa party diri. Kag isa sina sa ila si Gus. Ang matuod, amo ko palang sadto makita si Gus. Nagpamangkot ako kay Tita Gertrude kung ano ang feeling nga gusto ko na makilala ang akon future husband. Ang sabat niya sa akon, hui, sino man abing hindi maluyag nga makilala ang imo nga future husband. O tinang, ano dayon ang natabo? Paano mo nakilala si Manong Gus? Pagkaaga sadto, Valentine's Day na. Oh, Valentine's Day na? Ay, wow! Nagsiling si Tita Gertrude nga, ang una ko nung lalaki nga makita ko sa adlaw sang Valentine's Day, mangin future husband ko. Oh, ha? Matuod nang? O titi, anong natabo? Wala man ako nagapati sa mga disparates. Pero, naisipan ko nga sundon ang ginsiling ni Tita Gertrude. Nakahibalo ako nga madamos ang bisita nga lalaki sinong Henry nga nagtulog sa balay. Sang gabi nga ato. Gani amo to eh. Nag-aga pa ako bugtaw. Medyo madulom pa. Sang magbugtaw ako, nanaog ako. Kay siling ni Tita Gertrude, kinahanglan ko no. Nga ang una nga makita sang akon mata nga lalaki, among mangin akon future nga husband. Gani amo to eh. Ginpiyong kong akon mata, samtang nagapanhaog sa hagdan. Kag abi mo, nagapangapkap lang ako. Kag imuklat ko lang ang akon mata, kun ara na ako sa idalom. Kag amo nang ginhimo ko eh. Nagapiyong lang ako. Hasta nga, makalabot ako sa katapusan nga lintang. Nagpangapkap ako dahil sa dingding. Hasta nga makalambot ako sa salas. Kag sang makalambot na ako sa salas, nagmuklat ang akon mata. Kag nakita ko gid si Manong mo Gus. Ay, wow! Si Gus ya, nakibot man sang makita ako. Nagtulokay kami nga duha. Inang love at first sight balahaw. Amoy nang natabo sa amon nga duha. Kag amo ato, ang ginsuguran kun nga nga nag-abot ang tion nga ini. Ang adlaw sang amon kasal. Ay, wow! Kanami galit sa inyong love story ng Dory, no? Karon la ako makahibalo ba? Amo gani ina eh. Nga grabe gid ang pasalamat ko kay Tita Gertrude. Tungod nang batuod ang iya ginsiling sa akon. Sang gabi nga ato, ginsugiran ko si Leia kung saano nagsugod ang amon nga love story ni Manong ni Gus. Sa pagpadayon ko pagid.
Matuod ay hanang ginasilingin ng Dory. Matabo man na yan sa ako na natabo sa iya. Pero matuod, crush ko si Troy. Halin sang una, crush ko siya. Apang nahuya ako mag-ako sina. Kay nakita ko nga, kagwapo gid sa iya. Kag madamo sang babae nga nagalagas sa iya. Kag hindi niya ako masapak. Kay hindi man ako matahong pareho sa ila eh. Pero, sinong makapakot? Si Troy, diri matulog sa balay. Kay mang-investman siya. Si Manong Henry ang nag-imbitar sa iya. Ano abi kun? Siya ang una nga makita ko sa akon pagbugtaw sa aga. Kung matabo ina, matuman ko na gid ang akon handom sa akon kabuhi. Nga siya ang akon mangin future husband. Ay, husto. Nalipat ako. Buwas gali. Valentine's Day na. Pareho sang natabo kay nang Dory. Ay, ala. Sa Valentine's siguro nagagwang puwersa ni Cupido ay. Ay, ako ya. Wala, gid ko ya nagapati sa mga disparates ya. Ano abi kun ang makita ko nga una nga lalaki? Amo si Amboy nga boy namon? Ay, hindi man siguro ah. Exception to the rule na nayang boy nga ina. Pero, tilawan ko lang ah. Tilawan ko lang nga buhato ng ginhimo ni nang Dory. Kag ang gusto ko nga makita, kung magmuklat ang akon mga mata, amo si Troy. Si Troy gid lang ya. Kay siya gid ya ang akon nga crush. Nang, nakita ko si Troy. Upod sila ni Henry nga nag-abot. Oh, matuod? Oo. Nakita ko nga gidalasan ni Henry sa guest room. O ti. Anong dagway ni Troy? Troy man gihapon eh. O galing. Nagwapo pagid siya. Oh, matuod? Oo na. Kung hindi lang nga crush mo siya, agawon ko siya sa imo. Ano? Oy, bata ka pa yan no? Hindi ka pa pwede nga mag-intra sa buta nga ina. Hindi ako magpanugid sa bisan kay sino ah. Kung anong akon buhaton buwas sa gabi. Basi bala kun hindi matuman ang akon gusto nga matabo. Basta, siling ni Tita Gertrude, ang una nga lalaki nga makita ko, pagmuklat sang akon mata, among akon mangin future husband. Kag kinahanglan, nga si Troy ang akon una nga makita, kag wala na sang iban. Hi, Miss Leia. Good morning. Oh, si Troy ina. Syagit. Ay, abo, Diyos ko. Patahuma man ang profile ko ay. Nakita ko nga nagatindog ka diri sa may bintana. Ganin isipan ko nga magparapit sa imo. Naisturbo ka pala ikaw? Ha? Kuan? Hindi gali. Hindi gali nang buot ko silingon. Wala ako ginanervyos Kaya hindi man ako pala inom sang kape. Amo man ako. Natingala ka siguro kung nga ari na ako diri ay. A day before the wedding. Kwarabi, nakulban ako nga hindi ako makaabot sa gusto nga tion. Tugod nag-strike ang mga driver sa amon. Ganun, nagpamatod ako nga magtemprano na lang sa pag-abot diri. Amo gali. Ay, sorry lang ha. Nabudlayan ka sa pagkadto diri sa amon. Aba, hindi, miss.
Hindi, Miss Leia. Hindi lang ko manuyag nga magkompromiso ang kasal ni Gas kag ni Dory. O, gali. Boss, temprano pa nga mabutlak ang adlaw. Kay bano ka bala, Miss Leia? Isa sa akon nga mga kalingawan, amo ang pagsaksis ang pagbutlak sang adlaw. Amot ko nga, pero gusto ko naman saksiyan ang sunrise kag ang sunset eh. Uy, matuod. Abi mo, amo man balain ang kalingawan ko. Really? Ate ko na mo, pwede ko ba na ikaw nga maagda nga magsaksi sa pagbutlak sang adlaw, boss? Aba, oo. Pwede, gid. Maayo man gani nga may kaupod ako eh. Dito kita makadto sa pukatod nga ato, buwas. Good. Pareho ka nga ato nga likes, no? Ako na mo hulaton ko ikaw, boss, dito sa aga, ha? Mga 5 in the morning. Mahulat ako dito sa imo, ha? Okay na ba na sa imo? Aba, oo. Sige. Maabot ako. Okay. It's a date, ha? Basi malipat kasi na. Sige. Babilin ko na ikaw, ha? Bye, Miss Leia. Bye, Troy. Ay, about Diyos ko. Ay, do sa matuma na gid ang akong gusto nga matabo. Patod. Nga siya na gid ang una nga lalaki nga makita ko. Kag wala na sang iban. Kag may bonus pa. Hamak mo. Ginhagad niya ako. Nga updan ko siya sa pagtanaw sang sunrise. Kag samtang nga nagatanaw kami sang sunrise. Natural, maistoryahan ay kami. Kag patod, nga mamangkot siya sa akon. Kung anong akon likes and dislikes. Kag kun bala, may boyfriend na ako. Kag kun ano pagidira, nga makahibalo siya sang akon mga handom sa kabuhi. Ay, hala. Do sa makanta, nagid kuya sang aleluya, Pero, hindi Kinahanglan. Sigurohon ko gid. Nga siyang akon mangin future husband. Kinahanglan. Nga matabo gid ang dapat nga matabo. Kag kinahanglan. Matabo na gid ina. Nga siyang una nga matupan sang akon panulok. Kag siyang una nga lalaki nga makita ko sa pagmuklat sang akon mga mata. Kag kinahanglan, temprano pa ako nga matulog para nga wala ako sang aybag pagkaaga. Para bala nga, presko na gid ang akon kaanyag. Kag dungan pa sina ang pagbutlak sang adlaw. Hayabaw, San Nicolas, patron sa mga lovers. Itugot man ay, nga makita ko man ang akon Valentine sa bugos ko nga kabuhi. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw material.